subong day 14. Okay, day 14 bomba naman kami uli. Combination sang insecticide nga cheese ang iya nga brand kag Rocket. So duha ni ka insecticide ang gin combination subong ni Jewel. Kung nakita nyo, ara ang mga bulak katahom. Oh, puno sa bulak. So amo ning day 14 spray naman kami uli. Okay, ika-third spray na ni namon, ika-tatlo na. Amo na, amo ng bulong ginamit ya. Makita nyo na amo ng bulak. Okay, kung kalayuan kami sang Diyos kag mag-successful na yung amon nga business venture, happy man kami. Okay, amo na, third day na ini, third spray na ini. Ang day 1 pang pabulak, amo tong ginamit namon ang mangguton para magbulak ng paho. Sang after that 10 days, last time nag-spray naman si Jewel, Rocket ang spray ngalan sa insecticide, ang brand niya Rocket. 14 days combination na sang Rocket kag cheese. Ining cheese nga ni nga insecticide mahal ni bakal ko. So sa day 14 no, sa day 21, okay, day 21 combination na kami. May Solomon na nga dala, Solomon, Rocket kag cheese nga mga brand. Amo na nga amon nga gamiton sa day 21. Tapos may fungicide man ko day natin ina ginahulat kon mag ulan para na sa punggos, fungicide amo naman ang ibira namon. So continuous ini, hindi pagpabayaan kay oras na magwan ma-failure dako ang perde, just like sang sa topada namon nga nagkuan sila sang paho, ang perde nila sa gastos 34,000 ano, ang pinamakal nila, wala mapuslan kaya inatake sang copper, wala bilin. Kaya nagaisip na tani sila, gakwenta na sila mga milyon ang ilang kitaon kay siyam kapuno nga mangga. Kaya nagakwenta na nakuno sila nga milyon ang ilang kitaon. So unfortunately wala mag-successful kay gina-instructionan sila, ginatudloan sila ni Jewel, hindi sila magpati, di failure sila. Amo na to ang Rocket. Ini ang ibutang ni Jewel, ano na, cheese blang ampang na amo nang itsura sang cheese, mahal na. Kaya ang Rocket basic ini na kuan na namon spray day 10 subong day 14 gain combination siya sang isa ka bulong. 21 days from now, 21 days kay subong 14 days mo, 21 days ma-spray naman kami uli, pero may combination na. Dugangan namon sang Solomon, bali tatlo ka insecticide ang amon nga spray. Katahom na sang bulak ya, mahimo lang ni tanan bunga kundi sana nga kwarta.
Ay, tuba. Munang ni-order mo tuba? Na tanawa katahom sang amon nga mangga. Hindi lang tanay magsagad inisip kay basi gabaan ta. Mga muyo lang tanga muyo. Nga kabay pa mag-successful. Okay? Ibudlay na umpisa wala pa magbuto. Wala pa mapusa ang itlog, ginaisip mo na. Okay. May gaba. Nabakal sa langgaw. Kay dala balono niya kuno pabarotak boss. Pabarotak sa. Pila nang langgaw mo? Isa ka galon? Wow, barato. Pila? Te. Ay, parinti mo. Amo gina. Bawi alang sa iban. Na amo na ni katahom na sang talam na ni Jiri. Oh, wow, natam na mo ni abaw sa nagkakwarta. Ay hindi lang na mag-isip sa kwarta. May tao to nga nagakuan sa ano yaw tubuya ko hilamon. Gasta pa na to na na racket isa lang isa lang gali ka kap tapos ina ikadua bastante tama dogang pa ko kulang kaya kulang ate padugang tayo. Dua tu lang. Hai sat lang. Kita mo na abtan 5 ka toeg. Amon ang ginagamit namon ang name brand cheese. Okay, ang iyang scientific name pymetrocin insecticide for use against sucking pest in mango, corn and rice. So para gini sa paho gina-combine namon na sa paho ang kanya ang mango leaf hopper. Okay, namon ng insekto ang ginapataya. Okay, again kombinasyon namon sang racket isang 4 days ago ginkuha namon ni cypermethrin. Okay, so para man ini sa mango leaf hopper, twig borer, tip borer kag fruit fly amo nang pisti patyo niya. So day 21 dugangan pagid ni namon sang Solomon para sa copper. Okay, amo na magpakuan kamo sang paho. Ginaisip gina ang inadlaw kay hindi ginamon pagpagtahana kay base masalasian kami sang copper. Okay, nakita na to may buto na to nga nakita si Jewel kay na
buto pa lang na. Di kung magkuha na, grabe na ng ano niya. May ara na, may nakita na sa to sa dahon, kina, pinakita yan. Nakuha ko na gani picture. Amo tong copper. Di, kuanon sigit ka na, ubuson niya ng imong tanom. Di. Kanami man sa mga bulak ya, kataho, puno sang bulak. Di, basta nga sundon mo lang sang bulong. Kag sa damuon mo man pangamuyo, di kaluyan ka man. Pero kung medyo tinamad-tamad kasi ni de, wala kagid isipon eh. Isipon mo, perde mo eh. Pero ito sang kilalaya. Ang gastos nila kuno to sa bulong, 34,000. Partner sila mo, tag 17,000 sila. Huwag na puslan, ubos. Di, kasakit na experience mo. Ang makabudlay ang kwarta mo kita nag-invest eh. Muna yung pagtanom sini do gasugal ka lang. Pulitan ni kung ipinasugal second na may gamay pa to sa piyak nga gamay pero kapamulak man to. So that means mamunga man na. So after sini sundon naman liwat sang kwan 21 days tapos sundo naman sigiyo naman tanawon permi kung may insekto pabilin bombahan. Kung wala na kag nagabukol-bukol ng paho sakao na nila isa-isa kag putson sa periodiko papel hasta nga magtako na nga ready for harvest na. So amo na para nga hindi matuslok sang mga insekto. Amo na matrabaho so man ang magpapansang paho. Ate, sige lang. Ano man na gusto mo kumita kwarta ti. Pang woodlay ka eh. So ika-third na ni namon nga spray. Atong gamay nga puno, wala ka pa namulak man? Why? Wala mamulak. Ate, gamay pa mo. Ate, bali duwa lang ni ka puno, mature. Ang gamay to nga puno sa mangga, wala ko na mamulak. Sige lang. May buka ko laka. I-try ta naman next year na. Basi kung next year pwede na siya. Na may nagbuloka ko nung bulak pero malaka. Ambot na. Ay namis klaya. Ando tsokolate ng gwa. Na. So ika-third spray namon eh. Kamay lang. Ika 2 weeks. Kamay labad. Ibili niya de? Oo. Sabi ka man bit-bit siya naman. Ay kinsprayan niya man gyapon. Ati di pa na basi magbunga pa. Bisan gamay lang. Oo, ti siya. Ay di pa na. Bisan 5 lang ka kilo. May nugbaka lang may tundo ay. Mauna ta? Mauna ko kay may hinay-hinay ko ya. Okay.